Bombo Business News. Nagpaandam ang Department of Economy, Planning and Development o DepDev sa posible paglabot sa inflation sa 7% kung magsingki kag magdugay pagyud ang giyera sa Middle East. Ginplastar ini ni Socioeconomic Planning Secretary Arsenio Balisacan sa atubang sa mga kongresista sa Kamara. Sa analysis ang ahensya mayara sang duha ka senaryo nga matabo nga resulta sang away sang US, Israel kag Iran. Sa unang nga senaryo posible mag-average ang presyo sang langis sa $100 per barrel sa Marso kag magapabilin sa masobra $80 per barrel tubtob sa Mayo. Sa ikaduha naman nga senaryo nga amo ang mas malala suno sa Tiglikom, posible nga mag-average ang presyo sang langis sa $140 per barrel kag magpabilin sa masobra $80 per barrel tubtob ina sa Setyembre. Sa idalom sang duha ka nasambit nga mga senaryo posible suno sa opisyal nga maglapaw na ini sa upper band sang target sang gobyerno nga 2% tubtob sa 4% nga inflation. Sa ato na nga reference rate. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini nga exchange rate gan base sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa Bapa kag Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Magabalik ang transaksyon subong nga aga. 58 pesos and 90 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. 7 pesos and 62 centavos sa Hong Kong dollar. 46 pesos and 73 centavos sa Singapore dollar. 15 pesos and 86 centavos ang baylo sang Saudi Real. Kag 69 pesos and 32 centavos ang baylo sa euro.